Sobrang ipig, nakakasakal, sobrang pait, walang asukal. Sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, oh, kawawang puso. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Sobrang bigat, nakakangawi, sobrang paos, di makakawi. Sobrang kuya, nakakanto, sobrang pag-ibig tumitibok. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat ba chill ka lang. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Sobrang inis, nakakapikon, sobrang pangarap, umambisyon, sobrang pag-asa, nauwi sa wala, sobrang hiling, walang himala. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat ba chill ka lang. Sobrang ipit, nakakasakal, sobrang pait, walang nasukal. Sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, kawawang puso. Sobrang bigat, nakakangawit, sobrang baos, di makakaawit. Sobrang kuya, nakakanto, sobrang pag-ibig, nangihimuto. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. There you have it, mga kabombo. Ang aton sininga pambukas nga mahanon, sobra. Philippine Standard Time, 26 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Magbuya kita na sa pila ka mga panumdom. Magabalik natin sa palatuntunan kahapon lamang pagkatapos kinamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Lorena Flores, ang barangay Handumanan. Nagdaog ako sang 3,000 sa online activation. Una nga hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ulihi nga hata! 3,000. 3,000 pesos cash. Para sa mga kamot, ginakaptan na. Thank you sa sponsor. Kag ang nagapamati, mag-intraman kamo para magdaog pareha sa akon. Thank you sa Star FM kag Bombo Radio. Idugang ko bakal sang entry kag ibakal ko bugas. Ang 3,000 pesos. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo, number 1.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan nato. Time, 34 minutos na. Ang nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad si Miss Jazz sa sining maulano na gid no, grabe na gid subong ka maulanon sang panahon no sa sining adlaw sang Webes. So kinahanglan kita kulukalma la kita nay no, kung wala magidang kita sang pagkadtuan kon pwede ara kita sa aton susulod balay. Hindi kita magsulay kay kabudlay gid subong sang panahon o kabudlay nga magbalatian. Kadamo pangadaan sa mga balatian, mga mayor nga mga balatian nga kung pwede pa lang i-erase naton no. Sa maragtas sa aton siniyang pungsod kag sa bugos nga kalibutan. Sino ba lang maglaom nga ti ang kalibutan nag-stood still for almost more than 2 years even until now no. Bangod sang ginatuwag ba lang pandemic, ang COVID-19 pandemic. Daw wala gid sang may wala gid sang may nakapreparar no. Kaya muna bala muna kay ang kalibutan ang nagakatabo sa kalibutan ang nagakatabo sa aton siniya nga kabuhi hindi aton uyat kundi iya sa aton siniya nga tagtuga no, aton sini nga mahal nga makaako. So, sige lang sana siling ko na magpadayon lamang kita, hindi gid magbuya no, kaya there will always be tomorrow. Ang ginatuwag ba lang nga there will always be a morning after no? There's got to be a morning after. May morning after pagkatapos ng honeymoon no daw kanami no, may morning after pagkatapos ng mga problema. May morning after pagkatapos na ikaw ang nalutos. So there will always be morning after for you to stand up again and face the world and face the bumpy rides of life. Importante, hindi kita madulan sa paglaom. Okay na kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, wala labot sa aton sining mga pampa-good vibes. Ang aton siniyang nga pinaka-main or pinaka-menu or the main menu ang inyo sin mga kabuhi, mga kabombo, no? Istorya sa inyo sin nga kabuhi na pwede ninyo ipadala diri no, sa atong palatuntunan kahapon lamang. I-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man makabombo no, pinaagi sa pagsulat sa yellow pad. No, isulat sa yellow pad ang inyo sining mga true to life stories, ipadala pinagi sa koreo sa post office kung layo gid kamo no. I-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man sa aton sining Facebook page
dira sa inbox, no, i-private message. By the way, antes kita magkadto sa aton sini nga mayor nga menu, no, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Let's go anay sa kabahin sa aton sini maragtas sang aton sini nga pungsod Pilipinas kung may dalalag ko nagsuman na bukos sa kalibutan, no? Lately daw ka seryoso gid sa mga gina-feature naton sa aton mga kahapon lamang today in history. Sa subong, let's go anay sa ginatawag ba lang nga daw entertainment, no? Di syempre sa mga kaedad ko or sa mga hindi gid man tama bala ka tigulang, nadumduman nyo ang mga wrestling days before. Nadumduman nyo ang professional wrestling, no? Nadumduman ninyo si Hulk Hogan. Nakayuhom dahil si Bombo Anthony. Bombo Anthony, nadumduman mo si Hulk Hogan. Tango, gidya si Bombo Anthony. I'm sure makadumdum gid kamo sini. No, sa kalibutan sa wrestling, nakibalo-bala kamo nga subong adlaw, nagaselebrar siya sini ika-69 anyos. It's the birthday of the famous sadto nga professional wrestler na si Hulk Hogan. Kung may paborito kita sa una nga TV series nga Incredible Hulk. Dumduman nyo, si Steve Green gali ya, hindi na ya si $6 million man na iya gali, no? Si Steve Austin. Sa $6 million man. Sa sa TV series nga Incredible Hulk, kag sa subong ti may mga sequel ang Incredible Hulk the movie, mga kabombo, no? Iniya si Hulk Hogan ni siya, mga kabombo, no? Kay subong adlaw aton iga feature aya sini nga true to life story. It's his 69th birthday. Doon sa San Ulang to, no? Nga grabe ka famous sa kay Hulk Hogan, no, sa tunga sang wrestling arena, no? Kung sa diin grabe ang mga pumuluyo. Ang Hulkamania. Grabe. Ang Hulkamania. Di subong, 69 anyos na, no, si Hulk Hogan. Kaysa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, Agosto 11 sa tuig 1953. Mga 69 katuig na ang nakaligad, mga kabombo. Sang ang ining famous nga American retired na no? Retired professional wrestler nga si Terry Eugene Bollea. Ining si Terry Eugene Bollea nga masikat sa iya siniya nga ngalan si Hulk Hogan, natawo sa kaangay nga petsa subong adlaw August 11 sa tuong 1953 sa Augusta, Georgia. Grabe, August 11 siya. Tapos natawo pa siya sa Augusta. Well, si Augusta, isa ini ka Consolidated City County, no, sa Central Eastern border sa US state of Georgia. Officially ginatawag ini nga Augusta Richmond County, mga kabombo. Dira natawo ang famous nga retired wrestler nga si Hulk Hogan. Ukon si Terry Eugene Bollea sa kompleto kamatudtod nga ngalan. Retirado na ini siya nga professional wrestler, pero at the same time, actor man ini siya. Television personality, kag nangin actor, mga kabombo. Well, when it comes to career, nangin active si Hulk Hogan. Abi ninyo, antes pa man siya nangin wrestler, si Hulk Hogan, he was into music, no? Nangin musician siya sa tong kabilugan nga tuig 1976. 1976 nangin musician siya. The following year, 1977 until 2012, diri na aya sining profession as a
professional wrestler, mga kabombo, no? So nag-retire siya bilang isa ka wrestler, no? Umalin 1977 until 2012. Imagine how many years ganingin wrestler ining si Hulk Hogan. Dirigid siya gani nangin famous, mga kabombo, no? 2012 sa nag-retire siya bilang isa ka wrestler, kag nagbalik siya bilang isa ka aktor sa tong 1982 until now, mga kabombo. Si Hulk Hogan mayara ini sang duha tanan ka mga nangin asawa. Kag may duhaman ka mga kabataan, no? Aya sini nga first wife si Linda Hogan, mga kabombo. Ini si Linda Hogan, isa man ini ka American television personality. Kag may ara sila sang kabataan, no? Si Brooke Hogan kag si Nick Hogan. Ang second nga wife ni Hulk Hogan, amo ining si Jennifer McDaniel, nga nag-divorce sila sang nagligad lamang nga tuig, mga kabombo. No, ining kabataan ni Hulk Hogan nga si Brooke Hogan, di ka gwapa gid. Better known siya sini nga stage name na si Brooke Hogan. Pero yan sini matutun nga ngalan, si Brooke Ellen Bolia. Isa man ka American television and media personality. Isa man ini siya ka actress, singer, modelo man no? Kaisa ka former on-screen personality sa iya sini nga kalibutan siya sini nga may nga Impact Wrestling. Ang iya sini nga bata nga lalaki nga si Nick Hogan. Kaysa man ka American reality personality. No, amo man ini isa man ka retired or isa man ini siya ka American reality personality, mga kabombo, no? Hinablos man ini Hulk Hogan ining si Horace Hogan, no? When we say Horace Hogan, isa man ini siya mga kabombo ka ka famous man, no, nga ngalan. Kaya when we say Horace Hogan, isa ka ini ka American retired man nga professional wrestler. Saya matudtud nga ngalan nga si Michael Allen Bolia. Ti pamilya gid sa mga wrestler, no? Na mga fans man ni si Horace Hogan nga hinablos nga lalaki ni Hulk Hogan, lunsay sila ya mga wrestlers, mga kabombo. Ining si Terry Eugene Bolia o kung si Hulk Hogan, natawo sa tong August 11, 1953 sa Augusta, Georgia. Bata ini siya sa isa ka construction foreman, no, nga si Pietro Peter Bolia, nga may Italian descent kag subuman. Ang iya sini nga iloy, ang homemaker kag dance teacher nga si Ruth V. May Scottish iniya kag French nga descent, mga kabombo. So isa ini siya ka bata, no? Sang construction foreman kag dance theater homemaker teacher nga si Ruth V. Bolia. Bilang isa ka bata nga lalaki, sadto si Hulk Hogan no nangin pitcher ini siya sa Little League Baseball. Kag na-attract ini siya sa mga sa mga hampang, no, kangay sang grupo nga New York Yankees kag Cincinnati Reds. No, nag-entra man siya mga kabombo diri, no, sa New York Yankees kag Cincinnati Reds. When we say New York Yankees, isa ini ka professional, no, American professional baseball team dito sa may New York. No, labi na gid sa Bronx o sa borough dira sa may The Bronx ang ining Yankees. Kag sumuman naka-entra man ini siya mga kabombo, no, sa Cincinnati Reds.
When we say naman niya Cincinnati Reds, di amo ini ang professional baseball team man nga nakabase sa Cincinnati dito abi sa mga Estados Unidos. So damo sa mga naagyan no ni Hulk Hogan antes pa man siya naging famous na wrestler. Pero sang nagaedad siya sang 16 anyos mga kabombo, ining si Hulk Hogan nagsugod na no sa paglantaw sang wrestling, professional wrestling sa telebisyon. Nagalantaw na siya kung diin man may mga wrestling, ara man na siya. Kay dra na amat-amat, no? Ang iya siniiya nga pagka-willy, no? Mahiligon sa among classes sang masiling naton hiyampang, no? Ang wrestling. He was only 16 sang nagsugo na iya siniya pagkahilig sa wrestling. Samtang nga nag-eskwela ini siya sa high school, ining si Hulk Hogan, nanamian gini siya sa kay Dusty Rhodes, no? Ining si Dusty Rhodes, better known as the American Dream Dusty Rhodes, isa ini siya ka-American professional wrestler, kag booker, kag trainer, no? Kung sa diin mga kabombo, nangin idol siya, no? Ni Hulk Hogan that time. So nagalantaw ini siya, nag-attend ina siya sa mga cards sa Tampa Sportatorium. Kag sa amo ini, isa diri sa mga wrestling cards kung sa diin nagtuon ang iya sining atensyon sa kay superstar Billy Graham, mga kabombo. Di ba say Billy Graham, no, si superstar, amo man siya isang man ka-famous nga American former professional wrestler, no? Damo siya sa may gina-idolo that time, no? Wala labot sa kay Dusty Rhodes, si superstar Billy Graham, no? Himo ni Hulk Hogan kaya sini nga inspirasyon. Sang una niya nga nakitaan si Graham, no, sa TV, siling niya gusto niya man, no, ang iya sini nga inhuman look. Ablang ka isug-isug bala. Hulk Hogan wanted to match his inhuman look. Grabe, no? Pero antes pa man, naging wrestler si Hulk Hogan sa nasiling ko na. Isa ini siya ka-musician. Kag tukar ini siya sang bass guitar sa pila ka mga Florida-based rock bands, mga kabombo, no? So diri naging hilig sa isa sa sulod sa isa ka tuig ni Hulk Hogan ang magtukar kag antes man siya naging wrestler, no? Naging membro siya sa pila ka mga banda sa ila sini nga lugar dito sa Estados Unidos na binagin sa Florida. So sa bahin sa professional wrestling career ni Hulk Hogan, ang mga early years siya sa itong 1977, tubtob 1979. Tubtob nga naging famous ining si Hulk Hogan, si Terry Eugene Bollea. Naging famous siya sa sining nga ring name na si Hulk Hogan. And Hulk Hogan is widely regarded as the most recognized wrestling star worldwide and the most popular wrestler of the 1980s. Di sa mga 1980s daw sa mga kabataan, mga bagong henerasyon nga nabunag, no, nga may buot na balasang 80s. Isa ini ang ila sini nga nangin paborito, no, si Hulk Hogan. Nangin professional wrestling career niya ini sa itong 1977 apang nakakuha sa worldwide recognition si Hulk Hogan pagkatapos ang nagpirma siya sa World Wrestling Federation. Dirigid siya nakilala kag naging sikat sa World Wrestling Federation kung WWF nga mo nakaroon ang WWE, no? From WWF to WWE or World Wrestling Entertainment sa itong 1983.
Diri na nagsugod mga kabombo ang ginatawag nga Hulkamania. Mangod siya siningangalan nga si Hulk Hogan. Iya sininga ring name si Hulk Hogan, mga kabombo, no? Isin o ang malipat sini Abi sa iya, no? Ang iya sininga persona as a heroic all-American nga nagbulig sa pag-usher sa itong 1986 professional wrestling boom. Grabe, gidya sa una, no? When we say wrestling, ya, ang mga tao, ya, tutok na tutok. No? Kung saan naging headline, si Hulk Hogan, 8 ka beses bilang first 9 editions of WWF's flagship annual event. Diri nagsugod ang gin-coin balang tinaga nga WrestleMania. No, ining WrestleMania. Kag sa iya sini nga initial nga run, no, nagdaog inis galion si Hulk Hogan sa sulod sang 5 ka beses, no? Nangin kampiyon si Hulk Hogan sa sulod sa 5 ka beses. Kag iya sini nga pagka-reign being the second longest in the championship's history, bilang isa ka pinakauna nga wrestler nga nakadaog consecutive Royal Rumble matches. Nagdaog siya sa tong 1990 kag 1991. Idumduman ninyo iya sini nga match together with Andre the Giant, no? Grabe kiti when we say wrestling ya, may melodrama panaya mo. Abi mo kun grabe kit bala nga bakbakanay. Pero sa tutod lang daw may mga sounds man na, no, sa stage. So ining si Andre the Giant, better known, no? Andre the Giant, o kung si Andre Rene Rosimov. Isa ini siya ka French professional wrestler and actor. Di nakasambuwa niya ni, no, si Hulk Hogan sa WWF main event sa tong February 5, 1988. Kag sa gihapon, tinagapangibabaw, no, si Hulk Hogan hasta na lang na capture niya ang mga tagipusuon sa mga wrestling fans not only in the US but all over the world. Kalikip na diri sa aton sa Pilipinas. Sang ulihiti, nagaedad na si Hulk Hogan. And in fact, today, kinadumdum, no, siya sini pag-celebrate siya sini nga birthday, mga kabombo. Ika-69 subong adlaw, no, ni Hulk Hogan, kung sa diin na iya sini matutod nga ngalan si Terry Eugene Bollea. So subong adlaw, ginadumdum kag naga-celebrate, no? Ang mga fans, I'm sure mga fans si Hulk Hogan, ara sa subong, ahay, 69 anyos na ang inyo sini nga paborito, nga retirado na, retired professional wrestler, nga si Hulk Hogan. Di sa edad niya subong nga 69, bakod pa sa ilang taon, no? Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalipas. Sa takna nga alas 2 mga kabombo, kag yari na ang aton siniyang main menu. Sa aton si palatuntunan kahapon lamang ang inyo sini nga mga true to life stories. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon nagapakilala lamang sa kay Toto, no? Ining si Toto nagapanuigon sang 50 anyos. Si Toto nga taga Talisay City. Si Toto 50 years old sang Talisay City. Amo ining aton siniiyang letter sender sa sini nga hapon, mga kabombo. By the way, kung mayara kamo sang kaangay man sini nga mga kasaysayan bala, no? Pamatian nato ng kasaysayan ni Toto. Kung mayara kamo sa mga kasaysayan nga hindi nyo ginmalipatan,
i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kung alang-alang kamo kag may ara naman ang kabuda palaagyan, no? By the way, katahom sa akong sininga background, no? Bombo Anthony. Isa ini sa mga tourist spots dira sa may Salvador Benedicto. Am I right, no? Katahom, isa ka busay. Medyo malululipot na nga busay, pero ka preska sang tubig. Nayara sa akong siniya nga likod, mga kabombo, with the greeneries. O, mga matahom, nga mga, mga kahoy, mga kabombo. Now, we don't need to go somewhere. No, we have to explore our own place, the province of Negros Occidental. Kaya damo kita mga tourist attractions, no? Nagapariser diri si Jen nga she likes my background. Thank you so much, Jen. Wala na nagapangulit si Jen. Pero naghaming-haming ako gina. Di ba la, Jen, no? Naghaming-haming ako gina sa bahanon nga sobra, no? Di ba la? Naghahambal pa ko gani kay Bombo Anthony nga sobrang sakit, kawawang puso. Si Jen isa sa ngaton siniiya nga mga maukod nga tagpalamati. Sobrang paos, di makakaawit. Tara na dyan, ha? By the way, ang aton sininga letter sender sa nasiling ko na, nagapakilala lamang sa kay Toto, 50 years old, Santa Lucia City. Ang kasaysay ni Toto, iyagin suguran, pinagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo, Miss Jazz, nagsa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Toto, 50 years old. Mayara ako, Miss Jazz, sang kabataan duha kabilog. Ang kamagulangan nga lalaki, yari sa akon. Kag ang manghod nga babayi, ato sa iya sini nga mama. Mutsilingon, Miss Jazz, separated na kami karon sang akon sini nga asawa. Tuman man ka konflikto or ang conflict bala nga patunga sa amon sa akon sini nga asawa. Kasang uliti, hindi na gid balaya mataod-taod, hindi na gid masugpunan ng amon sini iya nga pag-upod bilang mag-asawa. Pasiling ko, Miss Jazz, kanugon kay ti ginkasal kami sa simbahan gid. Kag we're both devout Catholics. Pero may mga differences kami nga sang ulihi wala gid nagmadilagon ang amon si pag-upod. Bangod sang pila sini ka mga mayor nga mga diferensya. Pila na katuig nga wala kami nagaupod sa akon sining asawa. Sa nasiling ko ng kamagulangan nga bata ko nga lalaki, yari sa akon, ang manghod ang bata nga babae ato sa iya. So nagkanya-kanya kami sa amon sa pagpangabuhi. Nabatian ko una ang akon sining estranged wife, ang nakaangko naman sang relasyon. Wala naman ko yan after pa. Importante we have our communication. Professional lang kami, Miss Jazz, sa amon sini iya nga papel bilang mga ginikanan sa amon sini mga kabataan. May communication kami kung kinahanglan namon nga maistoryahan ang parte sa amon mga kabataan. Kag okay gid ang akon sini iya nga bata nga kamagulangan nga lalaki, siya sini nga Iloy, kay ari malang diri sa Negros, may bag-o na nga karelasyon. Okay, hay man sila kag from time to time nagakadto man ang bata ko nga lalaki, siya sini nga
Iloy. So ang bata ko naman nga babayi kay ti papas girl gid. Wala man na siya ginadumilian. Siya sini nga mama nga magkadto man sa akon. So kun lang tawon Miss Jazz, do wala naman ang kami sang problema sa akon sini nga estranged wife. Doon kay nagaintindihanay kami. Sa nasiling ko na kanya-kanya na kami nga pagpangabuhi. Una ako nakabati, kanibaluan ko nga nagkarelasyon ang akon siniiya nga sadto asawa. Kag sa uli, Miss Jazz, ako naman nakakilala ko sang babayi. Mga 2 or more than 2 years pa man lang kami. Ang problema ko karon Miss Jazz, amo nga, bangod sang daw na dudla na bala ako, sa natabo sa amon sang akon siniiya nga una nga asawa ko na akong sini nga estranged wife. Daw na kulbaan ako Miss Jazz nga sa ginatawag mo lang nga commitment. Although lalaki ako, pero bangod sa natabo sa amon, sa akong sini iya nga asawa Miss Jazz, nga bangod grabe ang pagkadako sang conflict na nagpatunga sa amon. Amo ina Miss Jazz ang rason ko nga there were years antes kami nagdesisyon nga maggabulagay. Damo nga tinuig nga nagsufrir ang amon mga kabataan. Kung sa din adlaw-adlaw nga tanan daw kaangay sa impyerno. Ang amon si pag-upod bangod sa mga mayor nga mga diferensya namon. Mga major differences labi na gid sa amon sini nga pamatasan. Sa una, Miss Jazz, wala ko pa man ininakita ang hindi manaming nga batasan sa asawa ko. Kagang ako man sa una wala niya man makita ang akong siniginatago-tago man nga hindi manayanaya nga batasan. Nagwa lamang inisang nag-upod na kami sa isa ka balay. Gin man ako no makilala mo ang isa ka tawo mo na binigyan ng imo nga spouse when you are living together under one roof. Hindi lang yan, Miss Jazz, basta-basta nga diferensya. O kung paminatasan nga ti, ang iban siling nila gani house sa batasan, pwede man ay magbago. Pero Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, wala gid ako nakibalo ng akon siniiya nga ginpangasawa. Ang iloy sa akon si duwa ka makabataan, isa ka tahor. Bangod ini siya ang pala madyong. Una-una daw ka okay malang bala Miss Jazz nga nagamulo madyong o kay Sara pa da sila sa balay. Pero sa uli Miss Jazz, alang balang nagapangayaw na gid. Nga daw nagakatul ginang mga kamot niya na kag tiil kung hindi makamadyong. Tisad to sang gagmay pangamon mga kabataan, daw ko okay lang. Kaya daw wala pa magid siya abiya nga nagbiya sa balay. Kag nagbiya sa amon mga kabataan, bangod lamang sa madyong. Pero sang ulihi, sang dalalag ko na amon mga kabataan, Miss Jazz, diri ko gid, na grabe gid ang akong simpang ugtas sa akong siniiya nga asawa. Kay bangod man sa iya siniiya nga tiya, ang tiya, yan ni Miss Jazz, amo niyang iya sini nga gin-estaran susulod sa malawig nga tinuig. Sang time nga nagbulagay man ang iya sini mga ginikanan. So sila nga magululutod, nag-alalalwak. Siya ya, naka-estar sa iya sini nga tiya. Nang tiya yan ni Miss Jazz sa ila balaya, may ginampangan gidya sang madyong. Isang una, gamay pa na, or gamay, may ara na siya kuno nga hinablos man, no? Bali hinablos niya sa pakaisa, gamay pa. Ti ginabantayan niya na da. Ara na da sila, nagatupad sa ginamadyungan. Ti samtang ara na da sila, nakatuon siya amat-amat sa ginatawag nga hampang nga madyong. Dito, sa uli Miss Jazz, sang pakasal ini siya sa akon, nauntat. Iti ara na siya sa akon luyo. Pero sang time naman, nga iya sini nga tiya, siyempre may edad ng iya tiya. One time to naghambal ka kadto sa amon balay. Nagdala sa iya sini iya nga kay ang iya sini nga tiya.
balo na Miss Jazz. Ang iya siniya nga ginahimo, iya enjoy na lang sa iya sini nga pagpangabuhi. Idalalagko naman ang iya sini nga mga kabataan ato na sa abroad. Kaya iya sini iya nga ginahimo, magmadyong, maglagaw-lagaw, kag may barkada, gini siya. One time nagkanto sila sa balay. Dito kag sila ang nagmadyong. Hasta na lang daw na anara nila kay kalapad sa amon sining ogsaran. Kanami isang yasyas ang hangin. Dira na sila Miss Jazz masami nga nagamadyong. Diri nagsugod ang liwat nga pagkakuto sa akong si asawa sa madyong. Tisang uli Miss Jazz, hasta na lang nga nagka-problema ang health sang akong sining asawa. Nagka-problema siya, nagkabalatian siya sa iya sining pulmon sa likod. Bangod sa iya sining iya chronic bala Miss Jazz. Kaya siyempre wala na sang ginahimo pa magmadyong na lang kang magmadyong. Sadto sang time nga ako yati may trabaho, mabtan ko lang na siya nga halin sa paghalin ko, gamadyong. Mabtan ko na siya, nagamadyong sila. Tinahuya man ako bala Miss Jazz. Kaya sini ginakabig nga ikaduwa nga guardian, iya sini nga tiya. Ang iya sini mga friends nga may mga edad na, mga mamasang na gani Miss Jazz. Idra na da sila, tinahuya man ako nga magpahalin. At igabi na, halin ko aga pa sila nagamadyong. Pagkabalik ko, ara sa gyapon nagamadyong. Ti sa uli Miss Jazz, nag-anugid, nag-apekto gid siya sininga health sa asawa ko. So nagunta to no, bangod kay tigin pabulong siya namon. Hasta nga na talo kay mahulog na kontali Miss Jazz sa TB. Pero sa uli Miss Jazz, dito naman kag wala na to sa balay sila naghampang. Nagara naman siya sa tiya niya. Kag sa iya sining mga friends ang tiya niya. Dito naman sila sa kundiin nga mga balay sa ila sining mga friends. Tisiling ko, ginsaway ko ni siya nga naayo ka na. Gusto mo magbalik ka imo siniiya nga balatian. Miss Jazz ang uli daw hindi gid siya maharaw. Hasta na lang nga adlaw-adlaw nga tanan inaway kami sa asawa ko. Antes man kami nagdesisyon, there were so many years we were living like hell. Pero bilang kami nagailinaway, okay sa tungang gabi, kagaho na siya mabalik. Yung mga kabataan, nagahulat man sa iya. Kaya ti ara sa ila ang, hindi na kuya mag-abri sa iya sa balay mo kung gabi na. Yung mga kabataan niya, hindi makatulog sa hagay, kahulat sa ila siniiya nga iloy. Asa lang Miss Jazz nga ti, nag-physical, naging kami bala. Sa kainit ko, isa sa to ka best, na napatan ko gid siya. Sa akong siniiya nga mga kamot sa kainit. Dito kag nagsugod ang siniiya nga pag-rebelde. Hasta na lang ati, hindi naging kami maka-updanay nga wala nag-ilinaway. So, nagdesisyon kami, nga muna magbulagay kami. Isa na siling ko na, pasalamat man ko kay ti daw ka professional man lang sa amon tub-tub subong. Iti ang iamon si makabataan may mga edad naman. Amo na Miss Jazz. May ara man ako kaugalingon ko nga hindi manami nga batasan. Pero ang batasan gid sa asawa ko nga may pagka gid kadungol kagang hindi mo ni siya masaway sang ulihi. Nga hindi man ni among iya sini nga batasan sang nagapangaluyag ko sa iya kag sang time nga nanginobya ko siya. Tiya mo na Miss Jazz sang nagbulagay kami, kanya-kanya kami pangabuhi. Ang kamagulangan ara sa akon, ang lalaki, ang manghod, ang babae ara man sa iya. Tub-tub nga may nakilala ko Miss Jazz nga babae man, mga duwa pa man lang kami katuig. Isiling ko kung gaan sang another chance, no? Pwede gid. Pero Miss Jazz daw ginkulbaan ako. Kaya may inclination ang ining akon sini nga bag-o nga karelasyon. Sa man, sa hampang man nga madyong. Daw ka makahalamot, Miss Jazz, no? Pero dumambal ko daw, history repeats itself.
There was once gadi, naging sugat ko lang ini siya. Sa balay sa iyaman sini nga paryente. Kaya ti atoy daw may rason, kaya ti may ara balasang patay. So siling ko okay malang na. Pero sang ulihi daw permi na siya. Daw makitaan ko ang akon sini nga asawa. Sa iya sini ginapakita man nga pagkahilig sa madyong. Sa karon mes just para sa ako niya daw ka big deal ang ini nga issue. Rason man nga nagsulat gid ako. Kag ipaambit dira sa imo. Agkabay pa makahatag ka man sang kung ano dira nga panugdaon sa akon sini kanong nga problema. Wala na magig kami nga problema sa akon si ex-wife, sa estranged wife ko. Kaya may relasyon na siya. Kaya sang ulias tama na ako. O galing kayo daw na kulbaan, bala ako, Miss Jazz, nga mag-commit sa sining akon sining nga nobyagin. Nga for 2 years, na daw amat-amat nga nakitaan ko ang hindi ko na namian sa akon sining asawa sadto. Daw para sa iban, hindi big deal po for me. Big deal, gidya, Miss Jazz. Kasi ko basi bala eventually, bangin problema ko naman ini. Kaya para sa ako niya, amo ang pinakarason kung nga ang nag-ilinaway kami hasta nga nagdesisyon kami nga magbulagay. Kabay pa, Miss Jess, mabasahan mo niyang akong sining kasaysayan, mahatagan mo man sang gamay nga laygay. Tugtum lamang diri ang akong sining kasaysayan ng tagpadala si Toto, 50 years old, sang Talisay City. Toto, salamat gid sa imo si matahuman nga kasaysayan, no? Do abi ko anay kun ano gi ka twist bala. Ang twist sa imo sini nga kasaysayan. Kay ti didto ya serious no sometimes sa imo sini iya nga asawa. No realidad gid sa bala nga ti nagailinaway kamo. No pero sang ulihi ang twist diri ara man sa imo sini nga nobya. No ang abilidad sa asawa mo nga mo ang rason kung nga ang nagka-problema kamo kag ang inyo sinibalay permi lang nagailinaway. Tino, kung aton siniya nga lantawon binagbinagon tuod to, no? Basi amo man ini sa ulihi, kung mag-commit ka diri, or like for example, you'll give another chance, no? To have that forever commitment. Pwede ka mo yung magpa-annulled sa imo sining asawa before ka man niya abi nga mag-desisyon nga magpakasal for the second time around, no? Inaya, dapat agyan mo ginaanay ang ginatuwag bala nga annulment, no? Para mangin free ikaw, no? Sa pagtukod naman sang panibag-o nimo nga relasyon, kasunod pa sa imo, you're only 50, no? Sa lalaki, ati pwede kid. Kaya asawa mo gani ang estranged wife mo, may ara naman sang kaugalingon niya sini nga relasyon, no? Bag-o nga relasyon. So, to, ang mahambal ko lang sa imo tuod gina, no? Gaan mo gini siya sang gaan mo ni para sa iba niya daw hindi man big deal. So, para sa imo, ya kati naagyan mo na sa imo sining asawa. Kaya hindi lamang naagyan, amo ini ang pinakarason kung nga ang nabugras ang inyo siniya pag-asawahay. No? Kabay pa to, no? Nga may istorya mo ining imo siniya nga karelasyon for 2 years. Antes man ka mo eventually, kung legality-wise, wala ka na sang sabit, wala na problema, istoryahon mo man ang imo sininga nobya, no? Kag be open sa iya. Abi nimo ang rason ko nga ang pinakarason ko nga ang nagbulagay kami sa asawa ko. Basi bala wala po ba man ini nasugid sa iya. No? Kung nasugid mo nati, ipa-insyende mo sa iya. Kung gusto mo ya, nga mag-upod kita. No? If you love me, I know, may nagapatunga nga gugmai, alang-alang mga for ano lang ginayang pagpakigrelasyon mo for 2 years sa bago nga babae. No? So, I'm sure there is love. So, kung palangga niya ikaw, kinanglan ang imo sininga mga advice, ang iya sininga para man sa kayuhan niya. Ang imo sininga asawa, nagkabalatian sa likod. Iti amo naman sa mimo, pungko lang nga pungko, no? Ano nga panawag? Sedentary.
amo na, no, nalipat ko. Yes, kaklase, sang pungko lang gid nga pungko, wala nang ang breathing, no, alang-alang na. Kaya ti engross ka sa imo sini nga pag ukay baluskay dra, sang bagungon. Okay lang na yakon, ano lang bala, for unwinding, no, once in a while. Pero kung ano na siya, hook ka na dira, no, hindi man manami. Kag ang imo siya sawa mong ehemplo. So, be honest, no? Istoryahon mo ang imo sining karelasyon. Nagkabay pa nga ti ataga na man inisang sang serious thoughts pati sa imo sining luyag nga ti itap naon niya na ina kay it won't do her any good, especially sa inyo sini iya nga relasyon kay ti nadudla ka na, no? Mo gid sa iya nga nadudla ka na sa imo sini nga first wife or sa imo sini nga estranged wife, no? Bangod sina. To, salamat gid sa imo sini matahong mga kasaysayan. Wala nakikita sa panahon, no? Mga kabombo, but before that, ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? Ang aton sining dinalan, no? From the book of Isaiah, chapter 43, verses 18 to 19. Nagambal ang Ginoo sa aton, forget the former things. Kalimtan naton ang mga nagliligan. Do not dwell on the past. Kung ato kasakit kag palpak to, hindi kita mag-dwell sa aton siniiya nga mga nagliligan. Nagambal din ang Ginoo, see, I am doing a new thing. So kung may nahimo kita before, especially sa aton sini nga pagkatawo, no nga ti makasasala kita. Hindi kita da mag-dwell. Bangod kay ang Ginoo naghimo sang panibag-o nga pamaagi for us to have a new life. Pinaagi sa iya siniiya nga one and only Son Jesus Christ, no? So kung sadto grabe gid ang aton siniiya nga sala, subong ya hindi na. Kay bangod ang aton siniiya nga kabuhi, no, na na kita ya, naluwas na kita, mga kabombo. A sinner once a sinner, saved by grace na kita. No? Forget the former things. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Katahom sa yan sinimensahe, no? Mga kabombo. Nakita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Ako si Maria Teresa Ramos, sang Purok, Miracle, Barangay 6, nagdaog sang 2,000 kag grocery nga 1,000. Sa Enhanced Swerte sa Palengke. Una nga hatag, 1,000. ikaduha nga hatag, 2,000. kag-ari ang balde sa ngoro kami unod nga 1,000 pesos nga gift pack. Hindi nga kwarta, idugang ko sa akon nga negosyo, kag ibakal namon sang kinanglano namon sulod balay. Tanan nga nagapalamati, mag-intra ka mo subong diri sa promo sang Bombo Radio, kay daw kanami gid kung ikaw magadaog. Star FM is all for you, basta Radio Bombo number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer.